Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes sa 5 bulan sa Nobyembre tuig 2020. 5 de Nobyembre, Negros Day karon nga adlaw. Ambot silingon dumdumon ta naman ang kabaganihan sa mga personalidad sa Dakbanwa Sambago kag Dakbanwa Sang Silay. Sa bago, kanday Tanwan Aranita Bantog, no? Tigaling abot may kahiwatan ang 5 de Nobyembre. Kaga subong man na dira sa bago, kaysa una ginapalupok ang kanyon among sakay sa Karawaye bla. O kung sa Karito da, ginapalupok ang kanyon bilang pagdumdum sa itong panahon nga porte ka isog kagabanian sang taga Negros. Mga 50 kaadlaw na lang Pasko na. 55 dias na lang saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyu? Unahon tani ang maayong balita nga ginpalayag ni Congressman Greg Gasataya bangod sining dugang nga pundos ang dole sa Region 6, mga 157 milyones. Amo ini ang ginatawag adjustment nga tikang o kon adjustment measure program o kon camp suno sa kongresista sa Bacolod. Ini nga programa para gibala sa ining nadulaan trabaho bangod sang COVID-19 nga pandemya. Ti mayo-ayo man. Mayong balita makabaton sila tag 5,000 nga ayuda. Kumadumduman si Congressman Gasataya pagi sa iya sini privilege speech sa dole nga magpain sang dugang nga pondo sa sining programa matapos kadamo sa pumuluyo nga wala ya makabaton sa mga programa sa riyon. Suno kay Congreg, prioridad sa dole ang mga nag-apply sadto sa programa pero wala nakabaton sang ayuda mangod na ubusan pondo. Kagato lang nag-apply sa SSS pero wala man makabaton bulig. So amo ini sila ang prioridad nga makabaton. Pero dapat lang magparehistro online pagi sa reports.dole.gov.ph. Di daw maayong balita, no? So parehistro kamo. Nagapasalamat mga si Congreg sa ginpatigayon sang dole matapos sa iya ginhimo nga privilege speech kagin pasar nga resolusyon nga nagapangabay kay Tiglikom sang dole Silvestre Bilyo III nga buligan ang mga establishmento nga wala nakabaton sa benepisyo sa camp kag sa gobyerno. Ti maayo ining balita nga sa tanan nga nagapanghakroy nagligad may mga sap kita kagiban nga wala malaputan sang bulig kay naubusan pondo. So may ara 157 milyones. Maka benepisyo kamo sini, medyo hindi gimanda ko, pero ang 5,000 is 5,000, dako na ining mabulig para sa sulod sang panimalay kag makapian-pian na sa kapigaduhon kag ang pinakamaayo dire kay nagasulod kita sa bulan sang Disyembre. Bisan paano bisan baratuhon na makabakal kamo regalo sa inyo kabataan. Yawat pa man. Hindi mo nakita ang 5,000 kung libuton mo bilog nga pungsod Pilipinas. Hindi ka gani kisa 2 pesos libuton mo bilog nga Bacolod na nahulog nga mga pisoson. Ini 5,000 nga matupa para sa inyo. So, ini maayo nga balita nga gindulong sa aton ni Congressman Greg Gasataya.
Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 41. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man.
Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Daw mainit ang eleksyon sa Estados Unidos. Pinauntat ni Trump ang inisipay. Sila niya, untat anay! Kay ang akon kasumpong daw nagdaya. Puerte. Si Biden man sila niya. Nagano-ano ni Sir Trump yaman. Wala pa kani matapos na deklara na siya daog siya. Akalain, puerte ang aton niya nga piso subong. Si Di Pulso man, ginahulat ko anong matabo sa eleksyonis dito sa Amerika. Kita mo, pati ng aton kwartan may kilabtanan pa to sa eleksyon niya sa Amerika. Puerte! Sadya subong ang eleksyon. Ano ang matabo? Puerte si Trump, no? Pwede ya untat ya mo, ipauntat ya untatanay. Kaya daw may dinaya. Ay anong natabo dito sa Estados Unidos? Ano abi kon pananglitan? Wala pa matapos dugay pa ni. Kay may mga ara pananawan nga kon nya basi madisgrasya si Trump daw hindi siya manaog sa pisto. Anong matabo dito sa Amerika? First time na nga nag-init kayong eleksyon sa Amerika. Sa Amerika bantog nga sports tao to sa eleksyon aray. Nagamuman ang Amerika ang eleksyon subong ba daw ga gaupod siya sa pungsod Pilipinas nga kon eleksyon puerte. Hindi magwantaya. Kung mapirdi niya, gindayaan ko. Tanan nga napirdi, gindayaan, ano lang matabos na. Sa eleksyon niya may daog, may pirdi. Amula na pimi ang dahilan kung mapirdi niya ba puerte ba, gindayaan ko. Pagkapirdi niya ba puerte ba, wala ko yung kwarta mo. May kandidato bilang lagan wala kwarta. Kung wala ka kwarta ko, di pa imunong kasbanga. Diri sa Pilipinas, purti ya. Tiyato ho, hala, ga bumbahanay ang duha ka mga kandidato. Siling ni Trump, daog na ko. Siling ni Biden, niya nag-ano-ano kay mo. Wala ba gani matapos, niya unta tanay ang eleksyon suno kay Trump. Kay may dinayay, daw ginadayaan ko sang kontra ko. Akalain purti, no? Sundon ta niya. Daw masadyaw, daw mainit ang eleksyon dito sa Estados Unidos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:50. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabuto. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Pagsapol sang Mega Task Force karon nga semana. Ano ining Mega Task Force? Magapungkuanay sila, talakayon ang proseso sa pagbaton sang impormasyon. Impormasyon nga halin sa publiko.
Iniblang programa ni Presidente Rodrigo Duterte nga investigasyon angot sa korupsyon sa gobyerno. Prioridad sining Mega Task Force nga teleskopyohon ang PhilHealth, DPWH, BIR, Bureau of Customs, ining Land Registration Authority, kag iban pa nga mga sangasang gobyerno nga kilalang kilala kon korupsyon ang paghambalan. Pungkuan upod kay Justice Undersecretary Emeline Aglipay Villar. Siling niya sa publiko, padala kamo sang inyo sini nga impormasyon. Kung may nakita kamo o kung may nahibalaan kamo, basta otentikado kag hosto nga balita, i-report ninyo. Kung nakasaksi kamo sang mga aktibidades, korupsyon, pwede magtestigo sa tion nga ipasaka ang kaso batok sa mga opisyal sang gobyerno. Kung ang mga whistleblower na hadlok sa ila seguridad, pwede makapangayo Witness Protection Program sa Department of Justice. Lantawon tabi kung mag-ubra ini. Lantawon ta kung may mga manugtudlo sa mga kurap nga opisyal. Di kung whistleblower ka, pwede mo lang guro na nga. Hindi lang pwede panghingadla ng ngalan, basta usisaon lang. Tawag ko, hello, Mega Task Force ni, ako si so-and-so, si amo bala ni, ay, nangauti bala siya. Amo ning detalyeho, hindi mo lang pag-iimit lang ngalan mo. Pero kung sa gintawgan mo, dito mo ihatag ngalan mo. Kay base kung ihatag mo ngalan mo, kag base kung hinga buton ka bala. Budlay ni nga yung kinta kolumna ka, budlay na manudlo ka. May man kung tudlo mo sa kayuhan, pero basi biltadahan ka, ti ano iya karon ang whistleblower lang, okay. May ara ka ginatawag nga Witness Protection Program, pero ti tubsan uni, amon ang mamudlay. So, abi talakayon tosto ni. Tawag, ipakilala ang ngalan lang sa mga natungdan nga insya, kag mga opisyal, sila niya mahibalo mag-imbestigar. Hindi lang pag ipagwa ang ngalan mo, kabalo ka naman, kabudlay. Basi kung ang ginatawag ko bilang teleskopyon ka makagbilutadahan, ay kabudlay. Labi na kung ang ginatudlo mo, medyo porte man, may puder man, may kwarta man, basi bala, pilagi man ang bili ka, kabuhi isang tao kumbayran, sining pila ka dalagko nga mga tao nga lagba kuko. Hapos mo lang yung magbayad sa manuglikidar, kaya ang ibayad mo, ginkuot mo lang kaban sa gobyerno, akalain siguro ha, kay basi mabutang sa peligro ang mga witness ninyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ni. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagservisyo.
Aksyon Radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Time la 7:03, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting